Jobhire sang Iloilo City Hall, dakop sa bypass operation sang PIDEA. Suspek, ginpahayag nga planted ang droga nga nakuha sa iya. Si Zen Kilantang nakatutok. Hindi mabato ni Rene Milan, 42 anyos, nga nadakpan ini sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 sa bypass operation nga ginpatigayon sa sulod sang Haro Big Market kaina sang aga. Jobhire employee si Milan sang Iloilo City Hall kag na-assign sa Local Economic Enterprise Office. Suno sa iya, planted lang ang mga illegal nga droga nga na-recover. Di pagkatapos, palapit lang sila nga tatlo sa ako, no? Iway dan tao, tingin butangan ko nila di sa likodo. Madugay na nga surveillance si Milan sa mga operatiba kag sang na-validate ang illegal nga aktibidad, gilay nga ginkasang operasyon. A joint operation conducted by PIDEA Iloilo and Haro Police Station by bust operation po, sir, against sa subject natin, sir. Na-recover sang PIDEA ang anong tanan kasasya sang suspected shabu nga ginabanta na gabalor sang 34,000 pesos, mga lighter, sigarilyo kag iba't pa nga drug paraphernalia. Kaso nga pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga ang pag-atubangon sang suspetsado. Upod kirumel Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.